Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radyo. Aksyon na Radio Philippines Standard Time in punto alas 5. Good afternoon naman Bacolod kag Pilipinas. Mayong hapon sa inyo tanan, Luzon, Visayas kag Mindanao. Sa ngayon mga bahin sa kalibutan. Basta mabatian ang signal sa DYEZ Action Radio Bacolod. Sa 184 sa Lilisuan sa inyo sinitang sa mga radyo. Kag sa malabutan sa ato sining live stream sang DYEZ sa nagamonitor na sa live stream Facebook Live sa Action Radio Bacolod. Amo sa taran-taran kamo, okay lang, ayos lang. Kamusta ang inyo sining Martes nga edisyon? Martes nga adlaw. Martes ini nga edisyon sang inyo palatuntunan Action Reports Afternoon Edition. September 21, 2021. 95 dias na lang Pasko na. 102 kaadlaw naman antes ang tuig 2022. Inyo ka aksyon na Marlon Herbaya. Amo ini ang pizza kag bulan mga ka-aksyon nga hindi gid malipatan. Kag nakatatak pa sa pinsar sang kalaban ng mga tao sa Pilipinas. Pati sa ibang nga nasyon mga ka-aksyon, labinigid ang mga edad-edad na. Ang ginatawag nga martial law kung sa mga Tagalog pa mga ka-aksyon ng batas militar. Ang Proclamation number 1081. Ang state of lawlessness nga naglalapdag sa bilogid nga Pilipinas. Way pata ni matabo sang gindeklarar ang martial law. Nagbutang ini maka-aksyon sa tuman kadelikado nga sitwasyon sa mga tao sa Pilipinas. Sadto ginalalisan pa rin kung ano gid mga ka-aksyon nga pizza sa bulan sang Setyembre gindeklarar ang martial law sang presidente sadto nga si Ferdinand Marcos. Pero ang kalabanan mga ka-aksyon nagatawag nga ang gabi ng deklarasyon. Mayara sang nagasiling sang gabi sang Setyembre 23, 1932, September 23, 1972. Ginsugilanon ni Marcos ang mga Filipino gamit ang telebisyon kag radyo para ipahibalo sa bugos nga pungsod nga nagdeklarar siya sang martial law. Ang guwa sinema ka-aksyon nga ang martial law iya gindeklarar paagi sa pagperma sa Proclamation number 1081. Ang pitsa sa pagperma September 21, 1972 nga nagapaidalom sa bugos nga Pilipinas sa martial law. Pero ginpabalo lamang sa mga tao paagi sa telebisyon kag radyo September 23. May mga nagwa man gani sadto nga balita nga kuno si Marcos nagperma sang proclamation September 17. May araman September 22. Pero sang ulihi mga ka-aksyon sa ginpadalman gid kagin ukat gid ang dokumento na pamatud-an gid man sa ulihi na ang pagperma ginhimo gid man September 21. Una sa balita, una sa aksyon. Ang buot silingon sini subunggid nga adlaw mga ka-aksyon September 21, 2021. Anibersaryo
sukat ika-49 katuig sang gindeklarar ang martial law sa Pilipinas. Ako hindi ko magamit nga ago nga tinaga mo. O kung naglipas isa katuig, kay September 21 man kabaygin permahan, kay September 21 pa ba lang kita, ang lipas siya buwas pa na September 22, wala pa maglipas sa September 21. Subong silingon, sukat pa lang kita isa katuigid, kay subong September 21 pa lang, sang ginpermahan. Ginpermahan na, ang declaration niya gani, pwede mamasilin natin nga sa September 23 mo. Kaya matay sa September 23, ang mga langgin pabalo mga ka-aksyon sa public. May rason da si Marcos dugay-dugay, sugid ko sa inyo, bla. Kung aton istoryahon ang mga kategulangan, damo kita sang pwede gid mahibaluan. Sa istorya sang sadeng ginatawag martial law declaration ni Ferdinand Marcos. Ang ginimo sa nga rason ni Marcos kung nga siya ang nag-anunsyo sang declaration yang nga martial law September 23 kag wala siya nag-declare ora mismo sang ginpermahan niya ang proclamation September 21. Dugay-dugay sugiran ka mo kay may ara magali sang pamahiin, may pagpati magali si Marcos kon sa mga numero ginatawag. Daw kwan ba? Daw STL ba? Daw hayalay ba? Pero ang rason ni Marcos mga ka-aksyon, kung nga ang gindeclare yung martial law, nangusuno siya sa tong panahon nagapag-unto, nagabaskog to ang puwersa sa mga komunista sa Pilipinas. Man si Marcos nakakuha mga ka-aksyon sa impormasyon nga ang mga komunista suno sa iya nakakuha sa madamo nga mga armas halin sa pungsod China nga among usaron para tumbahon, para pukanon, para piangon ang gobyerno kagamuhon ang papangabuhi sa mga ordinaryo nga Pilipino. Inibase sa rason ni Marcos. May mga taong wala man nagapatin sa amon nga rason ni Marcos mo. Nasa balita, nasa aksyon. Ang pagpanggid sa to ni Marcos sa pungsod Pilipinas, ngaraw kaangay lang kuno lamang sang isa ka giyera. Gani ang giyera kuno, como presidente siya punggan niya. Ang hambal pa ni Marcos ang iya sa nga deklarasyon. Nasandig ini sa iya poder bilang Pangulo sa Pilipinas nga nakasaad ba nina sa 1935 nga Philippine Constitution. Pero ang mabangkot na rin nga aginulat ni Marcos ang September 23 at is ipabalo sa mga tao isa rin nga martial law declaration. Bisan pa nga September 21 ginpermahan ang proklamasyon. Ang rason sa ni, tangod si Marcos sa rasilintara, nagapati masagali sa ginatuwag pamahiin angot sa numero. Kung pamahiin ang lugar ni sa aton man, diri sa Bisaya man, siligay non to man, ang pamahiin is sa Tagalog na sa mo. Sa aton di panibad-on, no? Panibad-on, pwede man disperatis, di ba? Sambal ni Marcos, mas maayaw nga 23 ko niya, pabalos publiko. Isa lang to ka pamantalaan o kung periodiko ang nakapagkit sa headline sa sading balita. Kaya man amo malang tong ginpasugdan siguro sa gobyerno ni Marcos mo nga pwede magabalita. Isa lang ito nag-isahanon nga periodiko. Ang Philippine Sunday Express. Ang ila sa nga headline to, FM declares martial law. Ferdinand Marcos, ang FM, declares martial law. Galing kamati sa mga adlaw mga ka-aksyon na bisan pa nga may pandemya, sa gihapon damo gadumdum sa niya. Bisan magbukad kita sa ato sa nga social media gani. Mayara sang nagapalayag sa ila sa nga opinion, panindugan, mensahe, angot sa sukat sa mga 49 nga anibersaryo sang martial law declaration sa Pilipinas. Sang time ni Presidente Subong Rodrigo Duterte, may declaration man siya nga martial law pero dito lang to yung area, sang Marawi.
Di subong mayara gani sa nagabuhi sa mga malain nga inagihan nila. May ara man mga ka-aksyon nga nagadayaw man no, sa ginahimo ni Marcos Santo o kung ginahimo Santo ni Marcos. Mga pro-Marcos ini sila. Pero subong ang kalabanan nga singgitan, no to martial law. May araman nga never again ang ginasigitan subong sa mga tao. Pero kung turon tagedbe, ang kutunta, majority sa mga Filipino, hindi na niya magsingitan sa iratuwag nga no to martial law. Ang ila sa nasinggitan niya, gae kami trabaho para kami makakaon. Kagay kami sa maayo pang lawason. Amo na sanggitan sa mga tao daw. Una sa balita, una sa aksyon. Alas 5:09 Action Radio Philippine Standard Time. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Sa balita lokal, COVID-19 sa gihapon di tani pwede nga baliwalaon ay kay grabe na ganang kaso ho. Lapit 3,000 ang kaso na sang COVID-19 sa Negros Occidental. Sentro sang istorya ara sa variant nga Delta. Damo sa kapate nga ining nagpabutsyong sang kaso. Amo na rin resulta sang COVID-19 Delta variant nga mas contagious, mas salingon mas makalalaton. Damo nga pating amo na niya. Ang mga nagpositibo nga damo ho, wala pili. Hasta ang pila sa mga opisyal sa gobyerno naton ang ulihi nga tinapikan sang COVID-19. Amo si Talisay City Mayor Niel Lizares. Yan kasubo niya sa pagpaibalo sa iya sining nga mga constituents sa Talisay City na siya na positibo man sa COVID-19 matapos kuwaan siya sang RT-PCR test. Di ko nasipon ka isa-isahon naton maka-aksyon daw hindi na gani maisipan kung pila ng kadamuon mo. Sa mga opisyal nato sa gobyerno sa Negros Occidental kung magkulod ban, may board members, may mayor, di ba lang may konsihal, may kapitan man gani. Why niya pili to whom it may concern iniyang COVID-19? Amo na nga halungan tagid ni. Ang ginapasalamatan lamang naton di kay matiwala sang naglala bala nga kondisyon. Kag tis iban nga lugar guro mayara gid sa gibawian kabuhi ya. Napatay gid ya. Mayara kita dari opisyal nga bisan maedad na senior citizens na. Pero gabato gyapon na. Kon kahapon nagpabalong nga nagpositibo sa COVID-19 ang alkalde sang Kabangkalan na si Mayor Pedro Zayco. Subong Talisay City Mayor Lizares na naman ang nagpositibo. May iban pa ka mga opisyal sa gobyerno ha. Nga subong ara nagapaway-huway sila sa litagsa ka panibalay. Ang tawag sa ni self-isolation. Kag iban sa ni waiting sa resulta sang swab test. Pati ang pila ka mga katapo sang media mga ka-aksyon nga close contact sa mga COVID-19 positive. Ako doble-tripleng pasalamat ko. Naway ko di madala sa sining pila ka ginamuno naton. Gabiyan mo sang media nga baho. Nakasakit ba matsagon? Alang-alang nakaroon di sila mapaswab test kay close contact sila. Ayo lang sa mo nga adlaw duway ko makaupod sa ila. Ayo, kinabugayan ba kita sang mahal nga magkako? Mao kabay pa, kita nagapangamuyo man nga kabay pa. Ining swab test kagin kuha sa pila ka mga upod taman sa media. Ngati permit man gani upod ni pero ti pasalamat nga daw ay kita makaupod sang time to. Naka-close contact sila sa COVID positive. Di kabay pa nga ang resulta nga ginapaabot nila mag-negatibo lang. Muna pangamuyo man kita, no? Damo-damo gadaan to, sus. Alas 5:13 Action Radio Philippine Standard Time. Kaya mo na isa ini ka mabaskog nga pahanom doon sa taran-taran. Halong-halong kita kag sa mga wala pa nakapabakuna. Adto na kamo sa malapit nga barangay hall, local government units nga kakuha sa lista para nga magpabakuna. Kay why na tapos na ng issue, tapos na ng question nga ang pagpabakuna mabutang sa peligrong lawas ang tao. Why na natuldukan na na. Kay lawig na nga bakunahay, kag napamatud-an na nga ang pagpabakuna kontra COVID-19 dako gid ang mabulig.
sa lawas once nga maigo sang COVID-19. Namo sa mga hospitals na nga nagpalayag mga kaakson, health experts, health personnel, nagpalayag nga ang kalabanan nga niya kalamatay sa COVID-19 sa ospital man o kung bisan way madangat sa ospital, waay mabakunahan. Una sa balita, una sa aksyon. Mayara gani nga nakapabakuna first dose, ginigo ti na tiwas pa. Aw mas more kung way ka nagid mabakunahan. Ano ba giniba sa nga balita mga kaaksyon, balantayan man eh. Hover versus Benitez sa pagkaalkalde sa Victoria City, Negros Occidental sa 2022 nga eleksyon. Waay na rin sang atrasan. Enkwentro madayon gid ni. Di pa naman niya may plano ni. Pahamot-hamot sa mga tao ni. Kung sin-o na luyagan amo nang babutang sa unahan. Pero kung sin-o ang dihado, sin-o ang liyamado, wala pa na subong may baluan. Ang eleksyon sa Negros Occidental hindi lang sa Bacolod nakatutok. Bangon sa ginasiling battle royal sang kandidato partikular sa pagkaalkalde, kundi pati man sa Victoria City mga kaaksyon. Ini matapos kayo na sa aga, nagdeklarar nga magapapili na sa pagkaalkalde ang artista sa telebisyon. Pamatanon, edad niya 26 anyos pa lang, pila ka pa na aksyon line of 2 ni Goro sa aksyon, line of 2 ka pa lang? O, mo ka ba edad nga daw? Si aksyon Jomac, line of 2 ka pa lang, no? No? Hindi. Line of 3 ka na? 26 anyos, mapapili mayor sa Victoria City. Si Javier Miguel, bantog sa tuwag na si Javi Benitez. Ata ni Anay 3rd District Congressman Albi Benitez. Ang gwa sa niya makaaksyon nga ting amay nga si Albi, nagapapili mayor sa Bacolod. Kontra sa nagapungko sa mga si Mayor Bing. Ang bata naman nga si Javi, papili man mayor sa Victoria City. Ang kontrahon yan ting sadto alyado man sa mga Benitez. Apang sa mga mag-aksyon, ginasiling nga naglain ang buot. Bangod sa report, kung tani nga siya, kung tani ang dapat pilion, ang dapat suportahan nga mapapili dara alkalde. Pero why ini matabo? Gani nagligad pa lamang nga September 8 mo silingon. Antes pa naman niya nag-declare sa iya sa nga candidacy si Javi Benitez. Una na nga nag-declare ang iya sa kasumpong. Sang September 8 pa lang makaaksyon niya, wala nagpangduwa-duwa nga nag-declare magpapili alkalde. Ang subong vice alkalde sang Victorias, Jerry, mas kilala nga si Didi Hover. Why na termino bilang vice mayor si Hover mo tiga salig ni sa kuntani ko no. Tapos termino niya, ay ang report is do may ginkasugtan o nanuplastada, siya ang i-endorso bilang mayor. Igo mo ron, waay matabo. Lain, ginabalan siya, konsihal lang Di nangiso ginisa sa pag-declare. Sila nga, pili may alkalde ka mo. Papili man ko mayor. Walang atrasan na ni. May enkwentro gid sa Victoria City. Una sa balita, una sa aksyon. 5:17 Action Radio Philippine Standard Time. Sining nga bahin kantuan tang ato sining patrol ibalaon tabi na anong sitwasyon sa bangsang surat sa Bacolod kay kainas ang udto dito sa may Victoria City. Nagtupa tayong ulan kay na mga alauna siguro. Padulhog dari sa area sang Manapla or dari sa may dari sa may Ibi Magalona. Damol-damol nga ulan esparisahan gina maka-aksyon pero pag-abot namon dari sa may area sang Talisay City, malata na ang dalan niya. Kung sa lingon dito na nagtupang ulan. Sa Balita Nasional, Senador Gordon bukas nga imbestigahan sa issue sa COVID-19 false positive result sa Subic. Una sa balita, una sa aksyon. Kunuwain ay nag-imbestigar ang Senado angot sa ginaligar overpricing ka questionable COVID-19 na supplies sa gobyerno. Why money? You think matuhaw ni? Ini ginatawag nga false positive result sa COVID-19 dito Subic.
tuwa sila mag-action, magsig-magsig, ukatay sila sang ila sa nga baho kung tuod ginman. Kaluluoy niya, ultimo nga mga tao di sa dalom ho. Una sa balita, una sa aksyon. Ang nagantos sa halit na dala sang COVID-19 pandemic. Ang pangabay nga pagpalawig sang voter registration talakayon sang Commission on Election. Inikarkulo ko nga pati kung laban-laban na perubahan ni nga aman. Kay abnormal sa mong sitwasyon ta. Damo sa mga tao nga luyag magparehistro, pagluwas gid lamang sa ginasiling ka ginapatihan nga may ara sang hakot system. Siguro nagdungan Pamayara gid man sa hako system, mas naglala ang problema bagod man sang COVID-19. Kung way lang guro COVID-19, way man magabunay sa plastada, way man nagamot sa labos punto ang senaryo ho. Nga bugtaw kagahon yang luya magparehistro, gadala pa kaldero. Para lang ka parehistro. Ay, lasing 20. Una sa balita, una sa aksyon. Observation report sa Patrol with Action John Diaz. Action John, kamusta makulo subong? Please come in. Magalumon man ang panahon, padayon kita gyapon naglambiyong sa syudad sa Bacolod. Dari kami direksyon Mars sa area sang biya sa Kino Drive. Do hindi man itanto mo sila ka-traffic. Gahapon, pero tayo ng traffic ko, lunes mong. Pero pagpatak sang adlaw sang Martes, subong adlaw, medyo gana-gana. Hindi na tanto mo sila maka-aksyon kabugat ang trapiko. Pero ano yung munuhon, kung ano kakalabyan, pero namon, damo, gitman gilagyapon, sang libre sakay ang DTI, no? Ang Barangay Transit Incorporated. Kailan kayo do, hindi tanto mo sila kadamo, pasero, bla? Nakabasa ibang guro ay kabalong libre na para sa mga healthcare workers. Ang mga naman na natin makitaan sa dalanon mo, kung nagabiyahe ka, subong abi nga pon, dali kasi mo kantuan. Kalabanan, makita mo direksyon mo sila mga salakyan nila, mga bus kagiban pa nga nagabiyahe subong nga tag-serbisyo sa ton nga kakson. Anyways, karon nga po kung sitwasyon sa trapiko nga aton pagamalan reminders sa aton tanan nga mga kakson nga center lane sa mga salakyan nga rin diri sa may south going to north direction kag nagausoy mga kakson sa BS sa Kino Drive subong hapon temporary hindi bagyan kay bagod ongoing pa ginapagkayo sa DPWH sa mo mismo nga ruta ang pwede nyo magyan total 3 lanes man ang duha ka linya sa Guay, no? Outer lane kag ang pinaka inner lane mga kaaksyon. Ang mga subong nga gani abiso sa aton mga kaaksyon temporaryo nga kung nagadali ikaw posible guro likaw-likawan ala ang area diri sang di sa Kino Drive pwede ka kapamulya lapos kini sa Conferential Road ang shortcut ka na lang da o kung hindi ka rin makaaksyon pwede ka man kasaylo sa ibang ruta kangay sang bahin sang Dalan Lacson sa piyak na bahin diri man sa bahin sa Dalamburgo Circumferential Road sining po nakabig man diri kalay to moderate to moderate naman ang sitwasyon kung trapiko ang aton paghambalan. Hinay mabulubog at na trapiko ang na-experiencean sa mga motorista galing diri sa may east going to west direction bagod na makaakson sang volume kung kadamuon sa masalakyan nga dala mismo nagalabay sa muban nga ruta. Abiso na to sa tumatag paramatikon pwede ka ba ka shortcut meron lutsan mo para post diri sa may home site kung imo ruta alin ka sa may north o kung sa may west going to this direction pang Burgos ka guro diri ka nalulusot sa may Barangay Villamonte tapos ka pa home site din dire-diretso na makaakson Gainesville tubtob labot ka sa may area sa Fortune Town pinana ka mga likawan mo lang kaya kasi nga po before tayo yung traffic diri labot sa may Chinese Temple ang pila sa mga dipasay nga salakyan na mga kaaksyon, no? Anyway, nami ang panyempos palibot sa syudad, manay-nay ang panahon sa tuntarang nga mga kaaksyon para lang sa proteksyon sa inyo man kaya kaugalingon. So, far mo ng pinakauling nga sitwasyon sa palibot sa syudad sang Bacolod subong hapon. Sa tuntarang nga mga kaaksyon, basta mo siling panahon, nami gibanhigop sang mainit nga kape. Pero kung kape ang aton pagambalan, isa lang aton gina-endorse sa inyo. Mag-inom sa Dr. Coffee, isa naman kabudok ng lagat 100% natural, 100% organic, nagalimpyo sa aton kolon, nagabligang pa-update sa aton memorya. Kung nagay na ikaw sa Dr. Alfred's Green Coffee, daw pareho lang na nakapangape ka na, healthy ka pa. Rekta sa patrol ang taglibot
Pwede ba lang mag-hoben ang may edad na yes na standby? Okay, gaboritor sa live stream, yak na lista. Salamat gid ni Messia Roques. Good afternoon. Watching from Barangay Tangub. Jima Malabarbas, Malwenda. Tayokon, good PM. Ana Sinuro. Okay, good PM. Habal ni Jima, watching from Araw Vista Alegre. Ray Baryuga. Ari kami sa may Barangay Pandanon, DSB. Thank you. Araman si Alex Monteza. Shout out ko no sa Tayokon family sa Araw. Hambal ni Jima. Nathan Borbayo, Bayong Hapon, Action Marlon, listening from Barangay Panakiao, Isabela. Please greet. Happy listening sa taran-taran nga pumuloyo sa Barangay Panakiao, Ilabinigid. Sa Borbayo and Hermoheno family from Sir Nathan, Maed, Bugtao, Panakiao. Ana Sinuro, thank you. Lai Girl Kanyete, watching from Riyadh. Okay, thank you. Jocelyn L. Lacson, hi. All right. Thank you. Shout out sa Magallanes family sa Araw Vista Alegre from Gemma Malabarbas, Malwanda, Tayukon. Rayna Luna, Lila Ortiz. Thank you. Okay, yaraman si Star Mayo, Doc Matt Mayo sa Rochester, Minnesota, USA. Kagamam Jinky Dialagdon, Arizona State. Thank you, Rochelle Fulgencio Susana, mayong hapon. Sa taran-taran nagapamati, always monitor lang kami dari sa Barangay Pandanon, DSB. Hambal niya na sinuro sa Barangay Lagran, Hala, Carlota, Pilar, Compound, mayong hapon. Okay, Nedi Villanueva Solo. Hi, good PM. Watching from Bago City. Okay, Noel Amar, Ma'am Lida Zamora Yamagisi, Ma'am Virgo September, kaga Mr. Milail Uligo from Alex. Elizabeth Malakagamala. Good afternoon, Action Marlon. 49th year anniversary, martial law. Keep safe, everyone. God bless and more power. Ana Sinuro daw maulan naman mayong hapon kay Ma'am Nona, manager sa Action Radio. Okay, Tayokon family. Salamat. Okay. Mrs. Alvarez, Ramilo, Barangay Tangub, kag familia Refuela Dialagdon sa Barangay Pandanon, DSB. Horing-horing, hambal ni Alex Montesa. Hambal ni Angelo Apas. Imo na ya, Tiopist opinion, pero Marcos is the best. Okay, thank you. Joel Labiga Parcon, Marcos lang manggid ang pwede nga presidente sa 2022 election. Marcos. Diding Alohamiento, mayong hapon, Action Sir Marlon, pamati lang kami, Barangay Tipolo, Pontevedra, adlaw-adlaw, salamat, God bless us all. Jenny Solgon, good afternoon. Tomas Bronyola, good afternoon. Okay. Didain Juna, kalalagid sang COVID sa Bacolod kami dari sa Europe, naka-totally move on na kami. Back to back, normal na. Pero sa third doses na sila ka-injection, 5 years to 11 years. Gina-injection na naman ka Pfizer. Iping, okay. Iping Hipulango, mayong hapon ng Sumarlo, monitor lang kami di sa Porok, Kali, Barangay 1. Si Hoba Lomina, thank you. Si Bea Jonathan, oy, ari kami sa Bangga Iyap, Barangay Singkang Airport. Naga-monitor. Si Toto Bea Jonathan. Okay, thank you. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya
sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radyo Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Tuloy ang TikTok, yan ang gusto ninyo. Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pulso ng hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain nga lang. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga... Pagpakalagad las 5:31 sa mga high blood sa mga diabetic aton gid basa may ginarekomendar. Panyawan herbal capsule with alas 5:32, balaon tara detalye sa nga balita halin sa Bacolod City Hall. With Action Dale Salazar sa Bacolod City Hall, ang mayara sa nga pangabay, ang pangabay sa Bacolod EOC nga temporaryo nga suspendihon ang satellite registration. Hindi pa maparubahan suno sa Comelec Region 6. Aksyon Radio City Hall Report. Action Dale sa report ngayong hapon, please come in. Action Marco Madumduman, September 17, nagpadala sang sulat sa Executive Director sang EOC nga si City Administrator M. Ang nga trespassad to kay Attorney Maria Fatima Aspan na acting Provincial Supervisor kag nagpungko man sang pilakadlaw bilang acting Bacolod Election Officer nga nagapangabay nga temporaryo nga i-suspend ang satellite registration kasunod sang
dinagsa sa mga aplikante kag bangod man sa pagsaka sang COVID-19 cases kag presensya sang Delta variant. Sa pagpakigangot naton kay Attorney Thomas Valera, ang Assistant Regional Director sang COMELEC diri sa may Western Visayas, ginpahayag si National Mine nga hindi nila ma-accommodate ang pangabay sang EOC nga temporarily masuspend ang satellite registration sa pagparehistro. Bangod una, gina-encourage gani sang COMELEC dito sa may national ang pagpatigayon sang satellite registration sa mga mall sa mga last days sang registration nga supposed to be ma-end sining September 30. Depende kay miyara sang talakayan sa COMELEC kung bala ila sini i-extend or hindi na action march. So, kay Valera, ang satellite registration ang hindi man lang ginapatuman sa Bacolod City kundi sa Bugos nga Pilipinas. Gin-ehemplo man ni Valera nga hindi man lang sa Bacolod City nag-experience ang influx sa mga registrada kundi lakip man dito sa may Iloilo City Action Mara. Sunod diri kay Valera, tiiyas na ginatugyan sa may election officer ang stricto na lang nga pagpatuman sa mga physical distancing kag pagsunod man sa mga health protocol ilabi na sa mga nagapila. Ginehemplo si ni Valera nga kunyara ganit sa sulod sang venue sang registration site di ma-implement di Action Mar ang physical distancing kag minimum health protocol, pero ang problema diriti ang mga nagapila sa sagwa sang registration area. Aring tingog ni Attorney Thomas Valera, ang Assistant Regional Director sang COMELEC Region 6. Kung sa Manila, Subong, ina-encourage namin namon ang satellite registration. So, dahil hindi guro na ma-accommodate ang request nila, ang maayos sila guro is to talk it over sa among election officer kung paano natin ma-maintain ang physical distancing kasi makabulin sila kung ang IATF guro. So, more on strict adherence sa health protocol. Oo, kaya mo na dapat eh. Nalingkitin ko isa kung pinitado ang tao nila, kag sisagwa iyan kagagawin ko. Si Odo sa sulod ng observance kasang physical distancing, wala akong balana sa sagwa. Pagka ka na mo tao. Ay, nga ko ang request. Magbulog nila nga IATF sa pagkapawahay sang tila sa sagwa. I see. Meaning, since wala siyang response from the region, so masigil lang siya diri sa Bacolod, dokamo na siya. Yes, I mean that is not only in Bacolod, that is nationwide. Nationwide. In fact, may memorandum na kami sa from Comelec. We encourage ang last days nila to do satellite registration sa mga mall pagani. Action Mar, napatihan si Attorney Valera, ang Assistant Regional Director sa COMELEC Western Visayas. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang Action Yo. Action, Dale Salazar, una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Alas 5:37 Action Radio Philippine Standard Time. Ang mga local chief executives naton ang kalabanan sa ilang mga aksyon. Ini mga mayor sang Banwa sang syudad dari sa Negros Occidental, ang ila sa nga pangabay kag ayo sa gihapon sa ila sa pamuluyo nga dapat magpabakuna na, no? Hindi na maghulat pa sang sunod nga bulan, dason nga semana pa. In short, di na magpangduha-duha pa kay subong nga hapon mayara gani sang panibag-ong ayo ho si La Carlota City Mayor Dr. Rex Halandoon, no? Ang balyadris mato-mato na kita pa vaccine basta available ang vaccine. Don't wait for any vaccine brand. Kaya wala ta piho kung san o maabot, pila maabot, kag ano nga brand ang maabot. Waay. Muna ang bal ni Dr. Rex Halandoon sang La Carlota City mga ka-aksyon, no? For the meantime, hambalya nga gahulat ka base ano matabo. Damo na nabo gid man natabo mga ka-aksyon nga sa pila ka banwa kag syudad, no, nga ang pareho sa surad sang Kabankalan kahapon. Na-interview ta ang Public Information Officer based man sa confirmation sa ila sa ding acting City Health Officer nga ang kalabanan nga nagkalabatay sa sulad sang Kabankalan unvaccinated, no? Waay akapabakuna kontra COVID-19. No? So isa na nakapamatuod mga ka-aksyon. Amo na perme gina siling sa mga health personnel naton, doktor ta,
Wala man kahulugan nga kung bakunahan ka, COVID-19 vaccine, di ka na matapikan sa COVID-19. Hindi pambato lang na. Kung igoon gibang ka sa COVID-19, hindi mangin severe, hindi maglala ang kahimtangan sa imo sa ring lawas. Man may inugbato ka na mo, no? Ay iban gani da mga ka-aksyon nga naka first dose or naka second dose. Kapasalamat gani mga ka-aksyon kay ang ilas may nastorya gani ko sa liang aksyon Marlon. Sang nag-COVID positive ko. Naka fully vaccinated na ko, first dose, second dose na. Why ko sa namatsagan nga lain sa lawas ko, no? Sang why pas ang COVID-19 sang hilanaton hilanaton sa kuno, grabe itong yan sa ring pagpalaluya lawas ya, grabe ang mga sintomas ka namatsagan niya. Pero to subong sang fully vaccinated na sa so why lang gani kuno saya ginulat ya lang niya mga ka-aksyon matapos ang mga inadlaw sang iya sa nga pag-isolate, no? Areho papati ko din porosyon sang panawagan ni Dr. Rex Salandoon sang La Carlota City sa iya sa nga mga pumuloyo. Mayong hapon sa tanan, labi na gid sa aton nga mga pinalangga nga pumuloyo sa syudad sang hapon sa inyo tanan. No? Subong isa-isay ko as promise. May vaccination schedule kita, no? Nga by tomorrow 300 doses ni sasabi aton sa Sitio Carolina. Wednesday 300 doses, okay? Sa Sunday may 600 plus doses ta sa Villa Caridad nga covered court. Ang aton nga Thursday by Thursday kag Friday mga second doses naton ina. No, Saturday wala ta. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Portion lang na mga ka-aksyon no? Kay alang-alang oras naton. Kasama ng ayo sa alkalde dira sa may surad sa La Carlota. Pag kung basihan naton ang ilas ring La Carlota City COVID update, COVID-19 monitoring report as of 12 noon, September 21, 2021. Tapos sila yung kainasang udto ng record. Why sang bag-o nga kaso sang COVID-19 sila. Pero ang active cases nila, nabot-amo mano 110 taho. Kag may 47 na ka mga nagkalamatay. No? Munang kung gusto nyo magpamati sang full nga panawagan or pangabay ayo sa alkalde ara sila sa ring official FB page no nga Mayla Carlota. Importante ba ni? No, para sa mga taga-sunod sa La Carlota. Alas 5:42 na Action Radio Philippine Standard Time sa mga nagapamangkot bla may kantaran sa ato sa ring sa pamaskwa sang ARB. Sulit ang papremyo sa Action Radio Bacolod. Temprano ini nga pamaskwa sa Action Radio Bacolod sa tanan nga maukod nga tagapalamati naton diri sa may syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Silingon, hindi lang niya para sa Bacolod noon kundi para man sa mga sa mga naga-estar sa ibang nga banwa kag syudad nga sakop sang Negros Occidental. Nagabalik ang sulit ang papremyo sumugod bulan sa Oktubre. Magapanagtag mga ka-aksyon sang 500 pesos na naman nga kwarta. Ang Aksyon Radio Bacolod diri lang sa pamaskwa sang ARB. Simple lang gid ang pamaagi sa mga ka-aksyon. Una nga himuon ninyo, magpadala sang entry paagi sa pag-text sang mga masunod. No? Mas maayo kung mayara ka mo ballpen kag papel, sulat nyo ni para nga at least hindi ka mo mabudlayan. No? Ano yung mo onyo? Padala ka mo entry paagi sa pag-text sa mga masunod. Aksyon Radio Bacolod, ang programa kung sa diin nabatian ang promo, ang inyong pangalan, edad, address, kag contact number. Ehemplo mo ni. For example, Aksyon Radio Bacolod, Action Hotline, Juan de la Cruz, 54 years old, Purok Gaisado, Barangay Elhis, Bacolod City, 09, contact number. Simple lang gid. Kung makompleto ninyo ina mga ka-aksyon, ipadala sa numero 0970-495-1202. Talk and text na siya.
0970-4951-202. Ang sunod ngay moon, magpamati sa taran-taran nga programa sa Aksyon Radyo Bacolod News and Public Affairs Program o kon drama man sa radyo kag bantayan nga malawag ang imo sa dingalan kag matawagan. Ang nasunod, sabton ang telepono. Kag tandaan gina ang magic words nga sa Bacolod Action Radio. Tandaan gina na magic words na sa Bacolod Action Radio. Kung imo masabat ang tawag, automatic, may 500 pesos ka. Simple lagi katama. San o magasugod ang pagbaton sang entry kag raffle? Magasugod sa pagbaton sang entry sa September 22, buwas na ina, Miyerkules. Magasugod naman ang raffle draw sa October 1, 2021. Buwas sugod na kami, baton. Tandaan nyo gina. Simple lang, may 500 ka na dayon. Sige niyang papanagtag 500 pesos ang Aksyon Radio Bacolod. Amo ning panibag-o naman sa pamaskwa sang ARB. Din ka mo? Diri na. Una sa balita, una sa aksyon. Ini nga bahin dala sa aton sa kaluan sang Santon Plus Herbal Capsule. $5.46. Okay, balik sa pag-acknowledge sa mga nagdugang sa ilas nga mga mensahe. Okay, trio. Si L.A. Amante, good PM. Pakibati po ng happy birthday si Savannah today po. Happy birthday, Savannah. L.A. Amante from Kuwait. Okay. Athea Kim Riman, mayong hapon. Akson, thank you. Si Christine Menyes Villalobos, mayong hapon. Inde Blaza, mayong hapon. Law ay gid ang resepsyon. Law ay resepsyon. Sige. Lester Ray Benitez, good afternoon na Sumarlon, monitor sa Auckland, New Zealand, keep safe. Okay, taga New Zealand si Lester, thank you. Evelyn Pumoseno, mayong hapon ng Sumarlon, stay safe. Si Milal Oligo, live na live. Okay. Stay safe. Ana Sinoro, Erwin Di Catoria Gonzales, monitor lang ko. Okay. Si Ana Liza, monitor lang, family Binlot sa La Castellana. Si Nemenia Roquez, approve. Alright, thank you. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, natin pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, nauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021.
ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo mahibaluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga traffic para traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo mahibaluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion.
ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya tinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi ko medyo mataas na ang tubig. Kay kagabi si Presidente ay samtang naghilapit ang pag-umpisa sang filing sang kandidatura October 1 to 8, nagadamo man ang nagadeklarar nga magpapili Presidente. Kundi ang una nga nag-declare gadya, una gid sa hugada, si Panfilo Lacson, Presidente, tandemya, Senador Soto, Vice President. Ikadua makaaksyon, Senador Manny Pacquiao, nag-declare papili Presidente, pero wala pa sasangkin ng adlan kung sinong Vice Presidente niya. Pero abin niyo kung sinong tunog ang ngalan, na posibilidad makatandem ni Manny Pacquiao, si Rafi Tulfo. Rafi Tulfo. Anong tunog ang ngalan? Was kaadlaw mga ka-aksyon kung basihan naton ang report. Agin pagwa sang isa ka news site mga ka-aksyon. Was kaadlaw si Manila Mayor Isko Moreno ma-anunsyo man ang i-announce siya mga ka-aksyon papili man sa presidente sa 2022 nga eleksyon sa diyag ni daw. Abi niyo ko sinong ginaay niya nga maging vice presidente. Nakaagi man ipapili sa to senador, milyon man aksyon na Juma ka nakuha sa rin. Kilala mo ni Guro, Dr. Willie Ong? Kilala mo ni? Perte man ang hatak sa Nismasa. Hindi bla? Oh, daw mabilis tabtaban si Vice President Liniao. Way pasaya sa... Oh, hulat na din, Lini, Bongbong, kag Sarah. Sadya niya daw. Balikan ta nga ato sa ring patrol. Pamatian ta ang natipon nila sa ring balita. With action John Diaz sa ring atirion. La 5:55 na Action Radio Philippine Standard Time. Si Vice President Lini Robredo gin istoryana ni Mayor Isko para sa plano nga mag-tandem. Saya, tandem silang dua. Kaya si Isko, vice president lang. Di ba nasa gurong pasugot Bukas gani ma-announce na siya nga presidente papilian niya. Si Vice President Leni Robredo, why naman choice? Di man sa pwede ba papili para re-elect Vice President? Kundi presidente, gid. No pa ay isang pilion si Vice President Leni yaw. Si Trillanes, wayaw. Hari nang balik report sa patrol with action John Diaz. Action John, sa balik report, please come in. Aksyon na Mar ang pinakauring update, may angot sini balangan nagluntad nga pagbuno no sa maglolo aksyon na Marlon kay nagidama sa aga sa area sa Barangay Vista Alegre Surad sa Bacolod. Pinaka-latest update na masubo-subo kay tiyon nagtaliwan ang siyam katoy nga bata bilang lalaki aksyon Mar nga nabunan man no kay lasang aga dra sa area sa Barangay Vista Alegre Surad sa Bacolod. Sunod rin kay Police Station 7 Commander, Police Captain Edward Bonilla ang biktima ang may tila sa ulo tugas ang pagbuno. Nakomatos ini siya sang udto after lunch mga pasado na ulan takla sa hapon ini ang ginbawian sa Kabawi Aksyon Mar. Kumadumduman naton didigtuya dead on the spot gid ang 78 anyos nga lolo sining minor de edad nga ginkilala kay Aurelio Rule matapos ginsulod sa wala pa matumod nga suspetsado sila puluyan kag ginbuno aksyon Marlon. According diri kay Bonilla, hindi pa nila ma-identify kung bala ang kutsilyo nga labilin ginaparagiyahan sa suspect o kung basi may imo blato na daan sulod sang balay kag binili na lang sa nagbuno aksyon mo. Yan si Bonilla sa konfirmasyon. Sa aksyon ng hapon o lunch mo, mga anong oras, sir? Sa lunch, hindi ko sigurado kung ano nga sa mga Facebook. Yung mga ng city na tutukan. Pero sir, ining bata, anong irigos raw? Papalge? Sa ulo to. Lagi na, hindi ko matos pa to. Dinakta lunch ng feedback ko yung katay na. Aksyon mga nabatian si Police Captain Elmer Bonilla, ang Station Commander sa Station Number 7, may angot sini. Sa totaran yung mga ka-aksyon, yugid pagkalintan nga
ang taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz. Una sa beto na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Evergreen Herbal Capsule, cleansing, nourishing, kagaba. Magasunod na aksyon na balita evening edition with Aksyon Dale Salazar kag Aksyon ang Defensor. Ako naman Aksyon na Marlon Hervoya. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon